Magutod nga Bacolod no nakuha ang 4 ka gold medals sa Karate Do virtual competition. New normal sa patagsang sports pamagi. Agod malikaw ang mga kabataan sa balatian. Yaring balita ang aton gintutukan. Shumine, pre. Wala na punggan sang pandemya ang ini nga mag-utod nga tumano ng ilahandom nga badugangan ang ila gold medals sa patag sang Karate Do. Sang damlag lang, si Pauline kag Francis Zohan ang double gold champion sa ginpatigay ng nationwide Karate Do virtual competition. Handom kag dumot sang duha nga magsulod sa militar gani sa lamharon nga edad, amat-amat nila ginaporma ang damgo nga mangin katapo sang men in uniform. This sport is very protective and defensive that can protect us all if we're in danger. I get nervous, sometimes I get scared because I feel like I'm going to get injured. But thanks for the Lord that He is protecting me. Masobra na 5 ka tuig ang mag-utod sa contact sports. Bawod sa pandemya, virtual ang kata competition nga gin-perform sa ilabalay kag ginpadala online agud husgahan. Nowadays, ang mga bata focus mostly sa gadgets. Medyo kumbaga ang ilang physical activity kakalipatan nila. Dako gid ang mabulig kung for example, may training, the same time, hindi lang basta karate, kundi tanan nga physical activities para sa growth man nila. Nangintiglawas man ang duha sang Pilipinas sa nagkarailain ni international competitions. Sa pag-arangka sa new normal sa sports, tuyo sa mag-utod nga mangin kabahin pagid sa mas madabo nga inter-country virtual competitions. So that I can show that everybody can be strong and not always afraid, and that we can also protect our country. Kabahin man sa new normal sa Karate Do ang virtual coaching, lakip ng webinars para sa mga kabataan kag virtual strength conditioning agud mabalancing online classes kag physical activities samtang naka-home quarantine. Opot Kirin Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.